Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Marso 5. Matabang sa Talisay kag Cottage Road sa Bacolod. Gina-propose nga mangin NIR regional offices. Marijuana plantation na diskubrihan sa Sibulan, Negros Oriental. Fact-finding team na tanan ang mga sumite sang report sa alkalde angot sa reklamo sa Bago City Hospital. Executive Committee magasapol bahin sa suggestion nga hindi pagtugutan ang pagkampanya sa panaad sa Negros. Kag sa good vibes, viral ang video sa isa kay Iloy nga nag-cheer siyang atletang anak sa Webra. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, sa misa kay nasang aga para sa Ash Wednesday, nagpanumdum si Bishop Patricio Buzon nga magpanumbalik sa Ginoo kag ginapanawagan niya man ang pagpangamuyo para sa ikayong lawas ng Santo Papa. May report si Romeo Subaldo. Miyerkules badles subong nga adlaw, panugod sang Lenten season para sa mga Katoliko. Sa sulod sang 40 diyas, ginadumdum sang tumuluo ang mga pag-antos ni Jesucristo. Kay nasang aga, mismo si Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buzon ang nagmisa sa San Sebastian Cathedral. Sunod sa obispo, ang Miyerkules badles o Ash Wednesday, ang pahanumdum nga gikan sa yabok, magabalik ang tawo sa yabok. Iniman ang panahon nga sunod sa iya, magbalik sa Ginoo. Say, remember man that you are dust, and unto dust you shall return. But ini inupdan sa repent and return to God. Kaya kita hindi magabalik sa buta lang, sa lulubngan, pero ang ating gulungan ang balay sa amay. Ginapanawagan man sa obispo ang mga Katoliko nga magpangamuyo para sa Santo Papa. Sa pinakaulihing nga report gikan sa Vatican City, nagapabilin nga estable ang kondisyon ni Pope Francis. Na-hospital siya humalin pa sang February 14, kag wala na, may nagsulit pa nga respiratory crisis pareho sa natabo sa nagligad. Sunod sa obispo, importante ang tingog sa Santo Papa kaysa lang ang ginapamatian, ilabi na sa mga world leaders. We continue to pray, we really exhort our people to pray so that he may be restored to health. We know very well how much we need his leadership. His leadership is so extraordinary, not only for the church, but for the world. It seems that he is the only credible voice in the world, and even the heads of nations, they hang on his words because he gives a very clear direction for all of us, for all of humanity. Kaina sa misa, napuno sang sumilimbang sa Sebastian Cathedral. Ang Ash Wednesday, panugod sang Lenten season, kag magatakop sa Domingo de Pascua sa Abril 20. Romeo Subaldo para sa DigiCast Negros. Sa number 9, Peace Covenant signing sa mga local candidates sa Bacolod na talana sa Marso 18. Makatatlo na kabeses nga nagpatigayan sa Oplan Baklas ng Bacolod Comelec, kaupo ng Bacolod City Police Office, DPWH, kag City Engineers Office. Kadaman sa mga illegal campaign materials sa mga senatorial candidates kag party list organizations ang napangkakaas kag na-isyuan na sa mga natungdan ng mga notices gikan sa Comelec main office. Ginsiling ni City Election Officer Attorney Revo Sorbito, wala pa nasugda ng pagpangbaklas sa mga campaign materials sa mga local candidates nga napamutang sa hindi designated common poster areas bangod wala pa makasugod ang local campaign period. Pero sa Marso 18, magapahanumdum siya sa mga kandidato nga magatambong sa natalana nga Peace Covenant signing. Ginapaabot sang Comelec sa pagsugod sang local campaign period sa Marso 28, mas madamo nga illegal campaign materials ang sarang makompiskar. Gani nagapangabay na sila sa mga local candidates kag sa mga supporters nga magsunod sa pagsulundan agod malikawan ang posible pagpangatubang sang kaso may kangtanan sa pagsupak sang Omnibus Election Code. Sa number 8, 521 ka mga solo parent nagbaton sang tig 12,000 pesos nga cash subsidy sa Bacolod.
Ginsugura na sa Bacolod LGU pagi sa Department of Social Services and Development ang nahauna na pagpanagtag sang tig 12,000 pesos nga cash subsidy para sa mga solo parent beneficiaries. Target kuntani sang DSSD ang malapit 1,500 nga mga benepisyaryo sang ayuda. Pero sunod kay Councilor Celia Flor, ang pamuno sang Women, Gender, Family and Child Care sang konseho, nga pila sa mga aplikante ang na-disqualify kag ang iban wala maka-follow up sa mga ginakinihanglan nga requirements sang ahensya. Sini nga tuig, magapadayon ang validation sang DSSD sa iban pa nga mga solo parent applicant sa mga barangay sa syudad. Ang cash subsidy ang kabahin sang pagsulundan sa Expanded Solo Parents Welfare Act. Sa number 7, 30,000 pesos nga reward ginatanyag sa makatudlo sa isa sa mga suspect sa pagtiro sa mag-asawa sa Barangay Tangub sa Bacolod sang nagligad nga tuig. May 30,000 pesos nga reward money ang ginatanyag ni Mayor Albi Benitez sa makatudlo sa isa sa mga suspitsado nga nagtiro sa mag-asawa sa Ramilo Drive, Barangay Tangub sa Bacolod sang Enero 2024. Napatay ang mister nga si Danilo Importante sa mga pagpaniro, samtang piraso naman ang iya misis nga si Cindy. Ginkilala ang mga suspitsado nga Sanday Giovanni Pelenyo kag Jonald Sampilo, mga pareho residente sa Barangay Gilhungan sa Banwa, Sangkawayan. Sunod kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joreski Coronica, nagtanyag ang alkalde sang reward para mapadasig ang pag-aresto sa isa sa mga suspitsado nga si Sampilo na nagapabilin nga at large. Una na nga naaresto sang Mayo 2024 ang iya kaupod nga si Pelenyo. Sunod kay Coronica, sa mga may ihibalo, kundiin si Sampilo mahimo magpakig-angot lang sa PNP. Sa number 6, marijuana plantation na diskubrihan sa Sibulan, Negros Oriental. May masobra sa 160 ka mga puno sang fully grown marijuana ang nakompiskar sang Sibulan Police Station sa Purok 5, Barangay San Antonio sang weekend. Yara na sa kabukiran ang mga lugar. Sunod kay Captain Geoffrey Garzola, ang hepe sang Sibulan PNP, magaserbe sila kuntani sang arrest warrant sa sitio Cambahaw, Bayog sa Barangay Tubigon sang maabta ng lalaki nga nagapananom sang marijuana. Sunod pa sa pulis, sa makita sila sang amo nga lalaki. Nagdalagan ini sa sulod sang balay, kag nagkuha sang pusil. Apang sa dalayon nga negosasyon, nagsungka sa pulis ang amo nga persona kag turnover ang iya caliber 22 pistol. May napulo ini ka mga bala. Sunod sa suspect na si alias Michael, wala siya makahibalo kung ano nga puno ang iya gintanom. Iya lang inigin patubo upod sa mga puno sang saging kag iban pa nga mga kararuton. Ining iya nga ginapangbaligya lakip ng dahon sang marijuana. Wala man siya kuno makahibalo nga illegal ini. Ginabanta nga nagabalor sang 30,000 pesos tanan ang mga tanom nga marijuana kag si alias Michael. Ang gindetain na sa Sibulan PNP kag magapangatubang sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act, pati na illegal nga paghupot sang armas, may angot sa COMELEC gun ban. Sa number 5, talakayon pa sang Executive Committee sang panaad sa Negros Festival ang pagtugot sang kampanya sang mga kandidato. Sunod sa kaya Provincial Administrator ni Frando Diaz, ginsuggest ni Provincial Consultant anay Governor Rafael Coscolluela nga hindi pagtugutan ang kampanyahanay sa panaad sa Negros Festival. Kuntani luyag nila nga mapabilin ang panaad bilang apolitikal. Pero ini ang talakayon pa sa Executive Committee kag kun maaprobahan, magapagwa si Governor Eugenio C. Lacson sang memorandum angot diri. Sunod kay Diaz, nagpabutyag na ang mga artist nga magaperform sa panaad nga hindi sila mag-endorso kung mag-promote sang kandidato. Pila sa mga magaperform ang Sanday Rico Blanco kag Janela Salvador. Wala pa naibaluan kung sino naman ang mga national officials na magabisita sa Festival of Festivals. Istoryahan between Governor Bong Lacson and our consultant Rafael Coscolluela nga tani hindi lang mag sugot kita tanan nga mag sugod kampanyahanay, otherwise madamo issues, no. So we would like to keep tani anay ang Panaad Festival nga do ano lang ng political, no, campaign.
So hindi pwede ng mga campaign materials, mga posters, We still have to bring that up sa aton nga Execom, and then if the policy is approved, no, as suggested by our consultant, then i-implement natin through a memo to be signed by the government. Sa number 4, duga nga 64 ka mga yuhom housing units ang iga-turnover sa Bacolod LGU antes matapos ang Marso. Natapos na ang construction sang Building 2 sang Yuhom Housing Village sa Barangay Vista Alegre. Gani ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga sa sininga Marso, matigayo ang pag-award sang duga nga mga housing units sa mga benepisyaryo. May 64 ka mga housing beneficiaries ang nagamat-amat na silo sa Yuhom Village na nagligan nga Enero. Duga nga 64 pa ka mga housing beneficiaries ang ginaproseso sa Bacolod Housing Authority upod sa pag-ibig agod mapatuman ay kaduwa nga awarding ceremony sa Marso 31. Ginpahayag ni BHA Head Maria Victoria Pareñas nga duwa pa ka mga yuhom buildings ang ginahingagaw nga mahuman agod madason man nga ma-turnover sa Hunyo kag Mayo. Ang housing project ang kabahin sang 4PH housing program sang Marcos administration paagi sa Department of Human Settlement and Urban Development. Sa number 3, 15 million liters a day o kon MLD nga water supply palaabuton gikan sa Basiwa Prime Water sa sininga Marso. Iniagod ba solusyonan ang kakulang sang supply sa syudad? Yari ang report. Nagligid lang nga binulan sang nawadan sang supply sang tubig ang pila ka mga residente sa Purok Magayon sa Barangay Sumag. Pila sa ilang nagbalik sa pagpulaw agod makasalod sang tubig nga nagatubod lang sa ilang mga gripo kon kaagahon. Gani gileyon nga nagmando si Mayor Albi Benitez sa Bacolod DRRMO agud matagaan sang rasyon sang tubig ang mga apektado nga konsumidor. Gindugang sa alkalde nga sa sininga bulan nagpasalig ng Basiwa Prime Water sang dugang nga 8 million liters a day nga supply sang tubig gikan sa Bacolod Bulk Water Incorporated agud masabat ang problema sa water supply sa Barangay Sumag, Kabug kag Punta Taytay. May mga iban nga mga areas nga dekada na wala katilaw tubig na labutan. Nasupplyan sa tubig. Nasupplyan sa tubig. So this 8 MLD or hopefully higher or within that number, no, antes ta i-live, gusto ko lang anticipated sa mga household naton nga madugang kita tubig para makita nilang difference. Ginalauman sa alkalde nga matigayon na nga matapos ang nasuguran nga bulk water supply project sang Prime Water sa Matabang River sa nasakpan sang Bacolod. Ining sara makasupply sang duga nga 3 million liters a day agud mapahagan-hagan ng epekto sang tig-ilinit. And eventually madugang kita another 40 to 50 MLD para ma-retire naton ang deep wells naton nga source. Yes, Mayor. And then ang deep wells nga source, amo na ang imo unta daw reserve kung manaog ang supply sa mga bulk water, maka-supply kita from our deep wells. Sa 2026, nagapasalig ang pamunuan sa Basiwa Prime Water nga matigayo na nga malabot ang 24/7 nga water supply sa mga water consumers sa syudad. Sa number 2, naga-deliberate ng fact-finding team angot sa ilang pagpangusisa sa ginreklamo pagkapatay sang bagong bunag na lapsag sa Bago City Hospital. Ginsiling ni Mayor Nicolas Yulo nga subong adlaw ang deliberation kag mahimo man nga subong adlaw iya na nga mabato ng recommendation sang fact-finding team. Ginaligar sang amay sang lapsag nga mayara sang negligence sa bahin sang hospital staff nga mong nangin kabangdanan sang pagkapatay sa iya nga anak kag nabutang man sa critical condition ng iya nga asawa. 12 oras nga nag-labor ang iya asawa kag naghinyo na lang nga ipaydalom sa cesarean section pero wala inigin pamatian suno sa tagreklamo. Ang iya complaint nangin viral sa social media. Damlag pa, nakapadala na sang incident report ang ospital sa alkalde. Ang City Legal Office ang nagapamuno sang fact-finding team. Damlag pa ginsiling ni Yulo nga kun mapamatudan nga mayara sang negligence sa bahin sang ospital may magapanabat. Deliberate pa lang sila subong, tapos na tanang interview, ma-deliberate na sila so that they can arrive at a conclusion on their recommendations na ihatag nila dito sa akin.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw, sa pinakauna nga tion, ginpatigayon ang coordination meeting sa mga regional directors sa idalom sang Negros Island Region kaina. Upod sa mga regional directors ng NIR, si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kung sa diin gintalakay sa pagpanguna ni National Economic Development Authority Concurrent Regional Director Aresio Casing Jr. ang roadmap para sa NIR. Gintalakay ang phases ng transition, partial establishment kag full operations ang NIR pag-abot sang January 2027. Ginsiling man sang NEDA nga pagkatapos na sang eleksyon sa Mayo ang pagtukod sang Regional Development Council. Ang mga ginapaabot mangin katapos ng RDC ang ginapasabit man sang programs, activities kag projects uko ng PAPS para sa project prioritization sa NIR. Sa piyak nga bahin ginpresent man sang probinsya paagi kay Provincial Administrator Efrando Diaz ang posible nga sites sa regional offices sa Negros Occidental. Una ang sa matabang sa Talisay City kung sa diin may 250,120 square meters nga propiedad ang probinsya. Sunod kay Diaz, may site development plan na pero wala pa nasuguran kay wala pa man sang desisyon kung bala ini ang gamiton sang NIR offices. Ipaagi ini sa Usufruct Agreement. Ang probinsya maga-develop sang dalan, pagputang sang kuryente kasubong man supply sang tubig. Kung ginasiling nga sa 2027 pa mangin fully operational ang NIR, bungod nga ang sa budget sa 2026 magatutok anay sa pag-establish sang mga talatapan kag personnel, nagasanto lamang ini sa mga proposal. Ikaduwa nga site ang 750 or 7,500 square meters nga propiedad sang probinsya sa Cottage Road sa Bacolod, kung sa diin paagi sa Build, Operate, Transfer Contract sa idalom sang Public-Private Partnership mabaga patukod sang 28-story building. Ini nagabili sang 6 billion pesos kag nalakip na sa Annual Investment Plan. Multi-use ang mga building. Ang ginatanyag sang gobernador sa mga proposals nga ini mangin one-stop shop. Ang Capitol will build the development, the site development sa aton nga Talisay, no? Atong dalan, tubig, kuryente, no? And then Usufruct lang ang aton nga ihatag sa mga regional offices. Diriya sa aton nga Bacolod property, that will be under a PPP scheme, no? So build, operate, and transfer. So ang private sector ang patindog sila ma-operate, no? And then after a number of years i-transfer ang property balik sa probinsya. Mga pila na siya attorney nga sa province? Ang AIP para sa building nga gin-applyan naton is 6 million, no? 6 billion, yeah. 6 billion. Ang aton naman diriya sa matabang sa Talisay, waay pa. Kag sa good vibes, viral ang video sa isa ka Iloy nga naga-cheer sa iya anak nga atleta na nagakompete sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletic Association. Ginpost ang coach nga si Dodong Ben ang video sa isa ka Iloy nga naga-cheer sa iya anak nga isa ka atleta. Nanginunod sa mga online news platform sa Iloilo ang amo nga video kung sa din makita ang Iloy nga ginkilala kay Ray Ray Cordova na nagasinggitan para sa iya anak nga si Maraya. Natabo ini sa nagapadaan nga Western Visayas Regional Athletic Association o Conwebra Amit 2025 sa Binirayan Sports Complex sa Antique. Gindayaw sa mga netizens ang suporta sa Iloy nga para sa ila dako nga bulig para ma-boost ang moral sang atleta niya nga anak. Sunod pa kay Coach Dodong Ben, nag-first place si Maraya sa mga hit. Maraya! Kasiga! Kasig! Good luck sa kay Maraya, kagisibahan pa nga mga student athletes nga nag-compete sa nagapadayon karon nga Webra. Prontes kita magtakop. Tamiyaw naton mga live viewers naton sa Facebook. Si Maricon Valladores, mayong hapon ma'am, watching from Fairview, Quezon City. Si Lovely KitKat Kitkit.
Mayong hapon sa Biloga Negros, nagatamyaw siya, no? Kag ginatamyaw naton sa happy birthday si Maria Trinidad Catalbas. RH Tata, mayong hapon, Lourdes Pico from Malalusan, Barangay 32, Obrey Suspenye. Kag tamyaw man naton tanan nga mga staff sang TIA. Si RM Lapore, Gloria Bantigue, mayong hapon, Jobeya Janala, mayong hapon ma'am. Romel Gallo, Gerardo Marquez, watching from Iloilo City, Ray Tinosan, Hensley Mumbai, kag si Hearty Napano, may pa-shoutout sa mga pumuluyo sa Barangay Pandan, Pontevedra, sa family niya Napano. Kay RF Diamond, Gina Villanueva, mayong hapon, kag nagapatamyaw siya sa Binyada family sang Manapla. Jesseray Hivero, watching from Himamaylan City, nagapa-shoutout sa iyang Toto, Sean Andre, congratulations. Georgina Guerrero, mayong hapon. Kagamuyad to ang mga top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.